Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka mangunguma nga bago gid lang nakadulong sa iya nga bata sa eskwelahan ang patay matapos nga gintambangan kag gintiro. NPA sinigid ng mga hapon nag-ako nga sila ang nagpatay sa amo nga persona. Patay ang mangunguma nga ginkilala kay alias Bemboy sa pagpaniro nga natabo sa sitio Vergara, Barangay Bugang, Tuboso, Negros Occidental, kay alas 6:45 sang aga. Bago gid lang gidulong ni Bemboy ang iya anak sa eskwelahan, sa nagbiya na siya sa eskwelahan sa sitio magtuod, ginbanggaan siya sang duha ka mga armado nga lalaki kag ginpaulanan sang tiro. Pag-abot sa pulis sa crime scene, nakita ang isa ka empty shells ng caliber 5.56 mm kag 5 ka mga empty shells ng caliber 45 pistol. Ang Police Regional Office Negros Island Region nagapasalig sa publiko nga ginatutukan nilang ini nga kaso para makilala ang sa likod sa pagpamatay. Panawagan nila sa publiko nga kung sino man maihibalo sa kung sino sa likod sa pagpaniro, makikangot lang sa Tuboso PNP. Sinigid lang mga hapon, ginako naman sang Rose Jean Pele Command ang pagpatay sa biktima. Ilagin pa si Bangdan nga ang amo nga persona asset sa militar kag siya kuno ang rason sa natabo nga man nga kung siya man ang rason kung nga natabo ang raid sa mga katapos ang NPA sa Dupang 2008.